Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region, ang amo ni kadulong sa inyo. Kagyari na mga top stories of the day. Today is November 11, 2024, Lunes nga adlaw. Bulkan Kanlaon, padayon sa pagbuga sang apo, ash sampling, ginpatigayon sa Fivox. Tatlo ka mga sundanay nga bagyo, Nika, naglandfall na kainasang aga. Motor na hulog sa kanal, driver patay. Mayor Albi nagpanawagan sa mga barangay officials kalikawan ang pamamangka sa dalawang ilog. Tag sa good vibes, una konsulta, may bagong alokasyon sa SM City, Bacolod. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, may tatlo ka mga bagyo nga nagasundanay sa Pilipinas, samtang bagyo nga Nika naglandfall na kainasang aga. Sa video nga ginpost ang Cagayan Provincial Information Office, makita ang kakusog sang hangin kag babunok na ulan sa Disalag, Aurora. Mga alas 8:10 kainasang aga sa paglandfall sa bagyo nga Nika sa among lugar. Ginpaydalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 4 ang probinsya sa kabaskog sang hangin. Sa Santiago City naman, nabatsagan man ang makusog na hangin kag ulan dala ni Nika. Ginapaabot nga baga amat-amat na huyang ang puwersa ni Nika samtang nagatabok sa kadutaan. Buwas sa aga kung sa hapon, ginapaabot nga magabiya na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo nga Nika. Pero may duha pagid ka mga bagyo sa karon nga ginamonitor ang pag-asa. Ang isa, may mo magasunod sa PAR antes man mag-exit si Nika kag tawgo naman nga Ophel. Ang isa yara sa East sang Guam kag ginapaabot nga magasulod sa PAR antes mag-weekend kag tawgo naman nga Pepito. Sa number 9, probinsya sa Negros Occidental may nagakaigo nga supply sang baboy kag manok para sa bulan sang Disyembre. Inisunod sa kay Dr. Ryan Hanoya ang OIC sa Provincial Veterinary Office. Iyagin sili nga bisan pa nga naigo man ang probinsya sang African Swine Fever. Hindi man tanan nga LGU ang apektado gani itigayon mapunan sang yadtong mga bano ang syudad nga wala sang ASF cases ang supply gikan sa mga lugar nga nagpositibo kung may nagpositibo nga kaso. Wala man problema sa supply sang manok pero sa digman sa supply and demand law ginapaabot nga magasaka ang presyo sang baboy kag manok. Kaya sa 203 pesos and 31 centavos ang average nga kilo sa manok sa mga merkado sa Negros Occidental kag 311 pesos kag 44 centavos naman ang average price sa kada kilo sang baboy. Sa amon monitoring, may enough pa man kita nga supply nga for the local demand, no? Kaya although nga na igo kita sa SF, hindi man tanan atong LGUs na na apektuhan. So ang yung mga LGUs nga wala na igo, ang mga especially dito sa South, nga parte sa sa probinsya, ang mga backyard raisers dito actually nag-increase kan isang ilang sang ilang ginasagod nga mga baboy to compensate sang demand nga. Sa number 8, tatlo ka mga floodgate projects sa Bacolod City ang ginapaabot nga masuguran sa 2025. Ginanunsyo ni Mayor Albi Benitez nga sa badason nga tuig sugura na ang construction sa tatlo ka mga floodgate projects sa tatlo sa lima ka mga major waterways sa Bacolod City. Ang mga floodgates, ang mga yara sang pumping stations agud nga matagaan solusyon ng pagbaha sa syudad. Kapin sa 300 million pesos ang gintaranang nga pondo gikan sa Department of Public Works and Highways para sa tatlo ka mga floodgate projects na nakip sa ginaplano butangan sang infrastructure project ang Magsungay, Mandalagan kag Sumag River. Ang floodgate projects ang kabahin sang igapresent sang alkalde sa natalana nga business summit sa November 22. So with those gates, we can prevent the seawater from coming in. Now, aside from preventing the seawater from coming in, may ara man kita pumping station nga ibutang. Ang pumping station, kung magsaka ng tubig, kahit high tide, pwede yung gates na i-pump out ang tubig.
Sa number 7, sunod-sunod ng mga surprise drug testing ang ipatigayon sa San Carlos Anti-Drug Abuse Council sa mga empleyado sang LGU sa nagligad nga semana. Sang November 6, hindi magdubo sa 127 employees kag mga empleyado ang ipay-dalom sa drug test. Sunod sa kay Joey Alingasa, ang pamuno sang City Disaster Risk Reduction and Management Office, 99 gikan sa ilang taratapan ang nagpaydalom sa drug test kag bilog na 99 ang nagnegatibo sa drug test. May 30 naman gikan sa City Environment Management Office ang nagpaydalom sa surprise drug test. Pagkasunod naman nga adlaw, ginpaydalom naman sa drug test ang mga regular kag job order workers gikan sa Traffic Management Authority, Consuelo Alger Community Center, People's Park Management Office kag sa Kadak mismo. Sunod sa kay Alingasa, may nagpositibo sa paggamit sa illegal nga droga pero as of press time, iya nga ginpatod kun gikan sa ano pa nga department. Sa amuman nga tikang kabahin sang mandato sang Civil Service Commission para sa isa ka drug-free workplace sa gobyerno. Sa number 6, motorsiklo nahulog sa kanal, driver patay. Patay sa Richard Pamisaran, 39 anyos matapos mahulog sa kanal ang iyang motorsiklo nga ginamaneho sa National Highway sa Purok Kasantulan, barangay Mailom sa Bago City, Domingo sa kaagahon. Sunod sa kay Police Corporal Kim Cornell, ang traffic investigator sa Bago City PNP, gikan sa barangay Maaw padulong sa barangay Mailom si Pamisaran, apang ginaligar nga nadulaan sa kontrol ang biktima sa iyang motorsiklo kag gilayon nahulog sa kanal. Dugang pa ni Cornell, bangod sa mabaskog nga pagkabunggo sini, nagtabog ang helmet nga suksok sang biktima kag nalampos ang iyang ulo. Piningagaw padala sa ospital si Pamisaran apang ini ang gideklarar nga dead on arrival sang doktor. Nagagawa sa investigasyon sa kapulisan nga self-inflicted o kung wala man sang iban nga pangontra ang biktima sa natabo ang amo nga insidente. Sa number 5, tricycle na bunggo sa truck, tricycle driver patay. Patay si Sabiano Amaro, 61 anyos, ang isa ka tricycle driver matapos makabunggo sa truck sa barangay Anii, Calatrava sang Sabado. Kaupod niya ang 5 katuig na pasahero nga luwas na karon sa katalagman. Samtang ang driver sa truck kilala kay Johannes Albarico. Base sa inisyal nga investigasyon sa PNP, ang truck nagabiyahe halin sa barangay Suba, Calatrava pakadto sa barangay Minapasok sang nakalabot sa taklaron nga dalan. Samtang ang tricycle naman nga nagadalagan sa opposite nga direksyon kag sang nagadulhog. Hindi lang hinalit na lamang naagaw ini sang lane sang truck nga nagresulta sa pagbungguanay. Gilayon naman nga nag-apply sang emergency brake ang truck driver apang nalabot ang tricycle rason nga nagresulta sa pagkapila sa tricycle driver kag sang iya nga pasahero. Gindala sa Calatrava District Hospital ang mga biktima apang gideklarar nga dead on arrival ang driver. Temporaryo nga gindetain sa Calatrava Police Station ang driver sa truck. Sa number 4 naman, Mayor Aldi Benitez hindi papasugot na makaredeem sang food vouchers ang mga kiosko nga wala nag-extend sa pag-operate sang Mascara Festival. Lapit sa 2.4 million pesos ang na-claim kag karon gina-validate nga mga food vouchers nga gin-endorso na sa mga kiosk renters sa gitpalawig ang ilang pag-operate sang Mascara Festival sa Oktubre 31. Nakalabot kay Mayor Aldi Benitez nga may kiosko nga nagserado pero may ginapang-endorso sa gihapon nga mga food vouchers. Rason nga hindi niya ini pagtugutan nga maka-redeem sang food vouchers nga nagabalor sang 200 pesos kada isa. May duha ka mga kiosko nga nagatuyo nga makapakambyuhan ang mga vouchers bisan wala ini sang nag-operate kabangdanan nga ini ang gina-validate sang alkalde. Ang pondo gikan sa personal nga donasyon ni Mayor Aldi Benitez sa tuyo nga makabawi ang mga kiosk renters sa Bacolod Public Plaza, the Upper East kag Bacolod City Government Center sa nanging epekto sang bagyo nga Christine. Sa number 3, City Health Office ug City Engineers Office magahimo sang mga tikang para maproteksyonan ang colony of bats sa Barangay 30 sa Bacolod City.
Hindi lang ang mga golden crown flying foxes ang ginakabi nga endangered species ang luyag mapangapinan sa Bacolod LGU sa natalupangdan nga bat colony sa purok paglaom sa Barangay 30. Gani ginmanuan ni Mayor Aldo Benitez ang pamunuan sa City Health Office sa paghimo sa tikang para malikaw ang mga pumuluyo sa posible epekto sa bat colony sa ikaayong lawas sang mga residente nga nagapuyo malapit sa SAP o kung sa puno sang lunok nga ginahukmungan sang masobra 1,000 ka mga fruit bats. Ginsiling ni City Health Officer Dr. Carmela Hinsoli, makabig nga rabbit ang among mga kabug. Gani importante nga makahimo sang tikang nga mapaiway ang mga residente sa higko kag posible kagat sang kabug. Ang City Engineer's Office ang maghahimo man sang plano agud nga mapangapinan ng colony kasubong ang mga residente. Tinuig na nga nagapabilin ang bat colony sa puno sa lunok kayara sa bakante nga compound. Ang pamunuan sa Provincial Environment and Natural Resources Office ang nagapaandam sa publiko nga ipaiway ang pagsakit kag pagtublag sang flying foxes sa among nga compound. Hindi ka lang yan magtangla-tangla, dapat matuluan sa ilan lang sa live, panganganga, so luway ka dapat handlukan. So wala na siya sa, prevention, ilan yan nature mo. Kasi kung So, katulog ka. hindi kita mo, hindi ba lang mag-underground, tapos hindi may mga bats, so man na, pinaka-helmet kanita, because we're Sa number 2, Mayor Aldo Benitez nagapanawagan sa mga barangay officials nga likawan ang pamamangka sa dalawang ilog. Ginapanawagan niya man nga hindi pagsuportahan ang kandidato nga ginasuportahan ni Congressman Stephen Paduano. May report si Nico Delfin. Sa pagtililipon sa mga barangay kagawad sa Bacolod, kaupod ng slate sang Asenso Bacolod, ginpahayag ni Mayor Albi Benitez nga dapat straight o kung hindi na mamangka sa dalawang ilog ang mga nagasuporta sa grupo. Ginklaro niya man nga dapat ang ilala nga slate ang pilion kag hindi na magsuporta sa mga kandidato nga ginaduso ni Abang Lingkod Party List Representative Stephen Paduano nga isa sa iya kilala nga kaalyado. Asenso only and don't vote for corrupt candidates. Yes. So I will only support and I will always be with those who believe in my whole state. Whoever it is, it doesn't have to be a specific person. But for those who are not supporting the team Asenso, I would consider them outside. Si Paduano ang karon nagasuporta sa kandidatura ni Vice Mayor Alcide Familiaran nga magabunggo kay incumbent Congressman Greg Gasataya nga amo naman ang manok sa Asenso Bacolod sa mayoralty race. Para kay Familiaran, normal lang sa isa ka political party nga magkampanya para sa iya nga team kag mag-vote straight. Gindugang sang alkalde nga bilang team player, magasuporta lamang siya sa mga nagaupod kag nagapati sa ilang nga political slate. Ginpahayag sang alkalde nga sa karon nagadamo ang nagaupod sa Team Asenso nga sa karon nakakuha na sang suporta gikan sa 39 ka mga barangay. 39 as of now, though may mga 3 or 4 pa itong expressing interest. And it's moving, it's not a fixed number. No? Kag sige-sige man ang atong explain sa ila and pabalo sa ila. Ginpathag ni Benitez nga ginupod niya sa Boracay ang mga barangay officials para mas mapatod kag maklaruhan sila angot sa tinutuyo sang Team Asenso para sa Bacolod kag para makapaliwaliwa. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Padayon sa gihapon ang pagbugas sang abo sang bulkan Kanlaon. Sa post ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, sa time-lapse footage makita ang emisyon sa Summit Crater pasado las 9:07 kay inasang aga tubtub las 9:18 sang aga. Sunod sa PHIVOLCS, nagtuga ini isang grayish nga plumes nga nagsaka sang 500 meters gikan sa baba sang bulkan kag ginpalid padulong sa norte. Inibase sa recording sa Kanlaon Volcano Observatory sa Kanlaon City telescopic cameras. Humalin pa sa weekend ang pagbugas ng bulkan Kanlaon. Sunod sa kay resident volcanologist Marie Andelin Quintia, kahapon ang pagtupa sang manipis nga abo sa barangay Masulug sa La Castellana nga side, kasubong man sa Kanlaon City. Sunod sa kay Quintia, sa Upper Mananawin sakop sang Masulug sa Kanlaon City, nagkuha sang ash sampling ang ilang nga team.
Tuyo sang sampling nga mapatod kung ano bala ang nagtupa nga mga abu, fresh o kung old deposit. Kung fresh deposit suno sa kay Quintia, nagakasayuran nga shallow level ang magma nga nagatugas ang digasing kag ashing. Kundaan naman ang mga deposit gikan pa inisad tupa nga mga eruption. Nagapahanumdum si Quintia nga bisan manipis ang ashfall dapat magamit sang mask para mapangapinan ang kaugalingon pati na sa baho sang asupre. Kahapon, ma'am, ang aton nga team nakakadtuman dito sa may Upper Mananawin nga area to collect ash samples. And mga maninipis man lang siya, ma'am, but then syempre kay ash gani siya, ang maninipis nga ash pwede gyapon mahaplo. Kag sa Good Vibes, nagisahanon nga primary healthcare center sa mall sa Bacolod City ang may bag-o nga lokasyon. May bag-o man sila nga mga serbisyo nga ginatanyag sa publiko. Yan ang report. Mapacheck up kung mapa-laboratory samtang yara sa mall. Pwede ina pinaagi sa una konsulta sa sulod sang 7 na katuig. Subong, may bag-o na nga lokasyon ng una konsulta sa SM City, Bacolod. Kaya na, formal na ginbuksan ini sa North Block sa idalom sang National University. Bag-o nga building sa bag-o nga lokasyon kag may duga nga bag-o man nga mga services soon. Halin sa one-stop health shop, naging isa na ini ka primary health care center. Sunod sa medical director sang una konsulta nga si Dr. Ronel Sario, magluwa sa laboratory, x-ray, consultation kag pharmacy, dugangan paghida mga serbisyo dere. As you have noticed, so una konsulta one-stop health shop. No, sa Subong is una konsulta primary healthcare center. We have services na nga masulod na ang birthing naton, ambulatory surgery, kag ang aton dental services maliban sa aton mga basic na services kag ginahatag sa una. Ginhimo nga mas relaxing ang ambiance ng facility. Ang mga consultation room, may mga pictures sa mga popular nga tourist destination sa Negros. Yara sa gihapon ng hemodialysis center kag ang background amo ang matahom nga mga site sa Don Salvador Benedicto. Sunod sa President kag Chief Executive Officer sa Riverside Medical Center Incorporated nga si Genesis Goldie Gulingan, kadamo na sa pagpanghangkat nga naglabay pero hindi ini makapugong sa RMCI sa pagpalapit sa serbisyo sa komunidad. Halin sa pandemic, tubtob sa development sang South Wing sang SM kung din sila nahamtang sang una. Pero sa piyak sini, parayon sila nga maga-serbisyo sa mga Negrense. The idea of starting over again was daunting, given the challenges of reinventing, reinvesting in a new construction, facing disruptions, and undergoing new inspections by DOH, PhilHealth, and FDA. At that point, we almost thought it would be end of una konsulta. But as they say, challenges often present the greatest opportunities. We found strength in the numbers, in the trust we have earned from thousands of patients we served. Kaina, ginbuksan na sa publiko ang bag-o nga pasilidad kag next year magasugod naman sa pagtanyag sang bag-o nga mga services ang una konsulta. Congratulations sa una konsulta. Shout out kita anay sa kay Jubea Janala Natavio mabinagyuhon nga hapon halin sa Baguio City sa tanan. Kay Ma'am Gloria Bantigay, good afternoon. Digicast watching from Pulupandan, God bless. Si Leo Litok, good afternoon sa pumuluyo sang Hacienda Carmen from Litok, sang Tagaytay City. Si RH Tata, good afternoon NIR. Si Mone De Pedro, mayong hapon, Digicast Negros. Si Kenny Pomoseno, good evening Digicast Negros. And Sir Roming watching live from Pahanukoy, salamat. Si Elin Trespeses Pabiania, nagatawa ko sa namamangka sa dalawang ilog. Si RF Diamond, good afternoon Digicast Negros 10. Si Romel Mahilom Galio, good evening Digicast Negros. Virginia Nalagon, Nueva España, good afternoon Digicast Negros. Si Gloria Batige, good afternoon Digicast Negros from Pulupandan. Kag si Lindol Sunyo, mayong hapon, Negros. Kag si Mirna Garido Clavel, good PM Digicast Negros watching from Binalbagan. Kagamuyan to ang top 10 stories of the day. Tubtub sa buwas, ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.